Ladies and gentlemen, I guess we have a caller on the line right now. A comeback caller. Ang ngalan niya si Ann. Tama, Ann? Klaro na? Oh, sige. Ikaw ba, Papa Prince? Pwede ka pa utwas? Papa Prince, pwede ka pa utwas? Sige, istoryanta. Ann, talk to Papa. What's your problem? Ano to gani, ah? About lang sa akon nga bayaw pang May bayaw ka. Ano ganitong bayaw mo nga to? Lalaki o kung babae? babayi. Naman, atong... Abi, sige, be, ipa-intindi sa akon, be. Nadula na ko to. Ano ganitong bayaw mo to? Kay ang magulang ko pang bayaan niya ang mga bata sa magulang ko. Ay, ala! Sus Maria, kagusip. Okay, so ang magulang mo, lalaki o kung babae? Lalaki. Ginbayaan niya. Pila ka bilog kabataan? Oo, tatlo. Sus Maria, kagusip. Gagmay pa nilag ko na kabataan? Bangta, alam katuig. Ay, sus Maria. Tuwaya, 5. At ang gamaya daw, 2 ka lang katuig. Hindi na sa subong, hindi na sa mahagilap subong, hindi na sa makontak. Hindi. Ay, sus! Ako na sa pamilya. At nasa ako na sa Manila. Ay, sus! Wala sang tagipusuon nga klase ka iloy ni ay. Kasado sila sa imong auto, hindi? Kasal. Ay, as in kasado, as in sa pare. As in nagpaihaw gid ka mo sang karbaw kang baboy mga muna nagpunsyon gid ka mo. Hindi man pang ang why man sila nag-away sa magulang ko Gani. Ikot lang gani ang magulang ko nga bayaan niya ang mga bata sa magulang ko. Sus, di wala ka gid ang magulang mo wala gid sa nang ganina nang ngalap man sang impormasyon basi nagtabid to sa lalaki, may nakilala sa chatmate, amo niya mo to, wala? Hindi man na ganing sa kabalo magsulat sa ngalan na ka magbasa, ma-chatmate pa sa. Hindi man kinanglan magsulat ka, magbasa kung mag-chat ka, may video chat na tsubong niya, ha? Wala man sa cellphone, paano sa to ka chatmate? Sige, be, kung ikaw ako nga pamangkoton, be, ano sa pamatsyag mo ang rason? Kung nga gulpi lang ng indulaan o kung nalagyo to ang iyang asawa? Matya kuya pang gusto niya paguro ta na mamita kay iba niya kay kung natakana saya sa magulang ko. Mugid na, Pila edad niya to? Ano na sa 26 na sa balas. Bataon pa gali. Ati, kumbaga wala pa natungkad tulong karon niya gali. Mag-amo na. Bataon pa gali Pila pa lang imo nga bana, ang imo nga utod, pila pa lang na? 31. Ay sus, usually amo gid man na tutuod. Kadamo ko sa mga balaan, kadamo ta sa mga nabalaan nga mga pamatan-on bla nga nagpinakasal, teenage marriage amo na bla, temprano pa nagpinakasal nga wala pa natungkad ang ilang nga tulong karon. Tapos ano daw? Siya man nagani pang kagustuhan nga sa magulang ko, tapos ginsaga niya lang ka ano-ano ang magulang ko nga pakasal sa amay nga nakasal na sila, ginbayaan niya man. Amo na ang ginatawag nga nga expectation versus reality. Kumbaga sang una guro na hinurusgan sa magulang mo. Ay ti mga pamatan-on pa mo, mga gahinurusgan pa. Kung daligid mga pikon ba. Kung baga sa damang pagkitain nila pukutay dayon na panamit kapanamit halap ploka na esta magaga tapos sa ulihi samtang nga gadugay dira nagalulusot gatuluhaw na ang mga problema dira umpisa ang mga hindi pag-intindihanay kag sa ulihi wala na eksakto lang magbulagay. Wala man sila may ginawayan pa kay ang ginakontraya man lang ang magulang ko nga babayi. Tapos nakibot lang yung magulang ko nga sa pagkaperang adlaw. Din pa blatter yata na ang magulang ko nga wala man sila nag-away. Kumbaga natak-an na lang sa nangita na lang sa rason para nangita lang sa rason para makapalayo sa inyo pero you know what kay kuno pang natak-an na sa kuno magsagad kuno mo sa magulang ko. Amo na gana siling ko expectation versus reality. Ante sa nagpakasal,
Antes sa nagdesider nga mag-upod sa magulang mo, gina-expectarya nga mangin mamayo ang iya kabuhi. Gina-expectarya nga kontratuhon sa sang iyang magulang tani, prinsesa. Kadamo na dahil sa mga nagkalatabo nga muna, ha? She is expecting that she will be treated like a princess, like a queen. And you know what happens next? Pag upod niya, di na siya nakarehel sa anay cow. Ha? Parte gali. You know what? Amo na, that's the reality. Real talk tayo. Ha? Sa mga kapamati, let this be an example. Example niya ang natabo sa utod sang collar ta. Kay man nga papaprinsaw. Ari ho, ga-expectar ka mo, ha? Nga kung mag-upod na gani ka mo sa lalaki, mamayo inyo kabuhi. Ha? Nga daw reyna, daw prinsesa. Tanan nga gusto nyo ihatag sang lalaki. Sa primero Pero, ang wala nyo na-realisar, nga kamo pagali madigamo, mabugtaw sang aga, madigamo, maluto, manglaba, manglimpyo, manindahan. Mula nagaling ko kay... Insakto? Kay dapat bisan sakto Sakto, no? Kay dapat sa bisan... Nautod pa sa mga kapuso. That's the reality. Ha? Ang relationship, hindi lang puro panamit. Agree ka mo? Hindi lang na yan kanamit. Ha? Ga-agree na sa aton ang mga taga-Gimaras. Kay gapamati subong, dali lang giday, ang mga taga-Gimaras, gapamati na sila sa aton YouTube, gatanaw na sila. Si James Vicente, si Joseph, ang baker ko no, sang Geraldine sa Gimaras, gapamati. Sila nga shout out mo ko papaprint sa YouTube ha. Si Sir Bong Montano sa Singapore. Gatanaw man na sa YouTube kung magtawhay iya obra. Regards ko no sa mga taga-Rapide, dira sa may Mandurriao. Sir Bong Montano, Merry Christmas, Sir Bong. Basi ka pamati itong babae ito, kay i-post ko ni mo. I-post ko niya nga aton nga istoryahanay sa YouTube. Pwede mo ma-check sa mga kapamati sa Talk to Papa, ang YouTube channel ta. Papa Prince, Space Talk to Papa channel. Subscribe ka mo para makalabot ni sa mga Ilonggo nga mga kapuso ta, diin man nga bahin sang kalibutan, diin man nga bahin sang Pilipinas. Ha? Base pa lang ron kag mabatian ni sang nanay ito sa mga kabataan nga ginbilin niya. Basta may panawagan kada hatag ko sa imo ang tsimpo ni ano ngalan sang babae na? Si Ruby. Ruby. Inday, Ruby kung gapamati ka subong. Sige, Bian, Inday, Ruby kung gapamati ka subong. Ikaw, be? Ruby, kung gapamati ka subong, maluoy kami sa mga bata mo. Puliin na to. Gani. Ay, kaluluoy lang to ang mga kainablusan ko. Kag may pangadaan. Tapos ang subang mo, gaskula pa. Sus Maria, kagusip. Mayo lang, kaya ara ka mo nga mga kauturan, ha? Ang matugda ko lang, hindi mo pagpabayaan ang imo nga utod. Kay basi ma-depress na sa. Ha? Kay basi bala... hindi sa kapaminsar sang mayo kag maglain paminsaron niya. Ha? Si nanay mo ara pa sa okay pa sa nanay mo sa tatay mo? Ara pa siya pang para pa man si nanay kag tatay. Dapat kamo nga dapat family support anay ha. Family support anay. Amo na ang importansya sang ginatawag nga pamilya. Kay sa tion, ha? Sa tion nga kinanglanon kamo, for example subong, dapat ara ka. Ako believe ko sa imo, palakpakan ta ka. Ara ka, hindi anay pagbabae mang hinablos mo, ha? Tapos pulo pa matsagi ang imo nga utod, kay basib na sa kabukat sang iya nga ginadala, kag magdalong paminsaron niya, kag masudlan hangin utok niya. Sus, delikado, ha? Kadamo kita sang nabatian, ha? Kadamo ta sa mga nabatian nga mga na-depress, nag-suicide, ginpamataya iya mga kabataan, papalayo lang, ha? Kung pwede, anay, diraanay sa poder niyo mga kabataan, kung kaya man lang, anay. Tapos, ilustorya ang imo nga utod, ha? Bali sa nga, hindi anay pagpadaluman sang paminsaron, ha? Okay? Tawag-tawag lang din kaso, ha? Okay, salamat kita. Ay, naku mga kapuso. Amo gini ang realidad sang kabuhi, no? Ay, no. Ate, sige pagbalik sang Talk to Papa. Storyan ta na. Ano ganina ang kay Angeline Quinto. Idol ko ni siya. Tunay na, ano ganina. Basta may ara na mo. Ano ganina.
at ang hirap na kung kanami turn gani amo ginambal sa mga katigulangan nga ang pagpakasal, ang pagpamana, ang pagpangasawa hindi na kasubong sang ano gani sang kanon, tinig-ang kanon, ha? Nga kon ihungit mo kag mainitan ka, pwede mo iluad. Sus Maria, kaluluoy sa mga kabataan. Ay, ang mga kabataan gid ang makaluluoy sa tanan. Naglalagay ng